Piste nga kubit. Ilo. Piste nga kubit. This is an Ilonggo reggae style. Here we go. Upahimuno sa balay kung nahadlok ka mapatay. Palihog tutuinday, unta tila gawanay. Kung nahidlaw ka na gid, pwede i-chat na lang anay. Pag tinir ka sa balay, hindi na magpasaway. Iha! Piste nga kubit. Gaugtas pa si nanay, halang nga bais kay tatay. Ayuda sang barangay, ginbayluhan sang tanduay. Ayabaho si tatay, wala gauntat ang tagay. Naugot na si nanay, gin-quarantine na si tatay. Alright. Piste nga kubit. Ang sikreto para okay si Tuto kag si Inday. Untati baboy anay, duro bigaon gulay. Para healthy ang tanan na kita magkalipay. Pananom ka na Inday para hayahayang buhay. Piste nga kubit. Ang kamot uga sigid agud hindi magkakubit. Itakot imo nga mask kag ang imo nga face shield. Likawi ang beso-beso kag ang shake hands nyo pagid. Para okay ang tanan, social distancing lang gid, alright? Piste nga kubit. Masirado ang negosyo, wala na sang mga tao. Kung hindi ka magsunod, ang syudad magapeligro. Kung pagdayon kita nga tanan, matiga ang ulo. Amuni ang gusto nyo sa aton nga matabo. Ay, ambot na lang. Piste nga kubit.